Western Visayas magapabilin sa medium risk modified GCQ tubtob sa Hulyo 31. Regional Interagency Task Force nagpasalig nga handa ang mga LGU sa pagbaton liwat sa mga LSI matapos nga ginlift ang moratorium. Iloilo Governor Arthur Defensor pabor sa pagpabilin sa MGCQ sa bugos nga rehiyon. Si John Sala nakatutok. Kagabigin anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga bagong quarantine classification sa mga lugar sa pungsod umpisa sa bunga adlaw tubtob Hulyo 31. Magapabilin sa Modified General Community Quarantine ang mga kaprobinsyahanan sa Western Visayas kalakip ng syudad sang Iloilo kag Bacolod. Ginkabig man nga medium risk area ang rehiyon. Suno sa Regional Interagency Task Force sa mga medium risk area, mas may poder ang LGU nga magdesisyon sa mga tika nga makabulig sa pagtapna sa COVID-19. Pero ang aton ng mga local government units, pwede sila makatake measures kay lockdown ng certain portions sang within sa ilang territorial jurisdiction. Pabor naman si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa pagpabilin sa rehiyon sa MGCQ. That is why we passed this executive order which is ad interim. Not in the meantime nga halimbawa wala kapagwaan na isang classification ng national government kag wala pa kita sang EO, that executive order 128 will still be effective. But of course, it can be changed if we pass an executive order. Samtang sa paglift sang moratorium sa pagpauli sa mga locally stranded individual, nagpasalig ang Regional Interagency Task Force nga nakahandang mga LGU nga ila maakomodar ang mga magapauli nga LSI kag may bastante man nga quarantine facility. During the period naging suspend ini, again ta-increase ang kapasidad sa aton ng mga facilities sa local government units. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas.